ulo, imo kulo, imo kalag, imo bakero. Para ikaw makasiguro, Biblia ang basihan mo. Diri sa caFaith pandeSoul. caFaith pandeSoul. Upod sa kay Pastor Ruvel Marañon. caFaith pandeSoul. Kagkaron ang alagad sang Ginoo. Good morning, good morning, good morning. Samtang nagapangapi kamo kag nagakaon sang pandesal sa sining kagahon, upod nyo naman si Pastor Robel Marañon magpangafaith kag magkaon sang pandesal. Kay ini nga programa ginatiguluhan caFaith kag pandeSoul. Para ang aton nga faith mag-increase, kang aton nga soul makakaon sang pulong sang Ginoo. Buksan tang Biblia sa Luke 16 verse 1 to 13. Amo ni sang aton topic subong, the parable of the unjust steward. Ginambal diri sa pulong sang Ginoo, si Jesus nagsiling man sa iya mga gintutunan. May isa ka manggaranon nga tawo nga may enkargado, ini nga enkargado ginsumbong sa iya nga nagausik lang sang iya mga pagkabutang. Ginpatawag niya ang iya enkargado, kag ginpamangkot, ano ining nabatian ko na nungod sa imo? Hatagi ako sing husay sang akon pagkabutang nga gintugyan ko sa imo, tungod kay indi ka na makapadayon bilang akon enkargado. Ang enkargado nagsiling sa ako gilingon, ano bala ang himuon ko? Kay pahalinon ako sang akon amo. Wala ako sing kusog sa pagarado sang duta. Kag nauya ako magpakilimos. Naibaluan ko na kung anong ako nimon. Agod nga kung wala na ako sing obra, may mga abyan ako nga magabaton sa akon sa ilang mga puluyan. Gani, ipatawag niya ang tanan ng mga tao nga nakautang sa amo. Sana una namangkot siya, pilang imo utang mo sa ako namo? Nagsabat ang tao, 100 ka galon nga lana sang olibo. Ang enkargado nagsiling sa iya, yaring imo listahan, pungko ka kag isulat nga 50 lang. Sa isa naman nagpamangkot siya, kag ikaw pilang utang mo? Nagsabat siya, 1,000 kasako nga trigo. Nagsiling sa iya ang enkargado, yaring imo listahan, isulat nga 800 lang. Ang amo sining di matarong enkargado nagdayaw sa iya bangod sa iya pagkabtik. Kaya ang mga tao sining kalibutan mas maabtik pa sa mga tao nga yara sa kapawa sa pagpatikang sang ilang mga buluhaton. Kag si Jesus nagapatayon sa pagsiling. Gani, nagasiling ako sa inyo, gamitan ninyo ang dutanon nga manggad sa pagpakigabyan. Agod nga kung ining manggad maurot na, pagabatunon kamo sa puluyan nga wala sing katapusan. Ang bisan sino nga masaligan sa jutay nga mga butang, masaligan man sa dalagko nga mga butang. Kag ang bisan sino nga hindi masaligan sa jutay nga mga butang, hindi man masaligan sa dalagko nga mga butang. Gani, kung hindi kamo masaligan sa pagpatikang sa manggad nga dutanon, sino makasalig sa inyo sa matuod nga manggad? Kag kung hindi kamo masaligan sa mga pagkabutang nga iya sang iban, sino bala ang maghahatag sa inyo sang pagkabutang nga para sa inyo? Wala sing sulugoon nga makalagad sa 2 ka galon, kay pakalainon niya ang isa kag gigugmaon ng isa. Ukon, pasulabihon niya ang isa kag tamayo ng isa. Hindi kamo makalagad sa Dios kag sa manggad. So ini mga utod, ang ini nga parable ginatiguluhan nga parable of the unjust steward. Ang ini nga parable wala niya ga-encourage nga ini nga karakter sang ng steward nga nangin unjust siya, no? So abtik siya, balansa sang amo, pero unrighteous ang iyang ginhimo kay may ginatawag nga mischeat, kumaga cheating, no? So ini nga parable
nagahambal dira nga ginistoryayan ni sa mga disipulo. Pero may mga suggestion man nga may mix diri nga nakabati, no? Kabati nga mga simpre nga sunod-sunod siya mga parisiyo, nga scribe. So ari man ni kuno nga nakabati sini. So ini mga utod, ini nga parable very simple ni siya pero kadako sa nga emphasis sa sining story. Kay sa kalabanan nga parable ni Jesus Christ, ang protagonist niya is either representative of God, si Christ, or some other positive character. Sa sining nga parable niya, ang tanan nga karakter diri are all wicked. The steward and the man whose position he manages are both unsavory characters. So, pero later, ma-alert man sa fact that Jesus is not exhorting us nga sundon taning behavior sang maabtik nga inkargado, no? Kay hindi niya mayo nga behavior ang karakter niya but sing ganon na hindi proseso sang Ginoo ang ginsunod niya. Ang parable nagbigin with a rich man calling his steward before him to inform that hindi na siya makapadayon sa trabaho kay gin-mismanage niyang resources ng iyang master, no? Ang steward, ang person nga naga-manage sa mga resources ang iyang amo, gintagaan sa otoridad sa mga resources kag makatransact sang business in behalf sa ngalan sang amo. So naga-require ni sang trust sa steward, no? So butsing ganon, ang ining master probably not aware of steward's dishonesty. The steward is being released for apparent mismanagement, not fraud. So this explains why he is able to conduct a few more transactions before he is released, and why he is not immediately tossed out on the street or executed. So diri ka pakita nga amo na to nga may na mismanage na resources, tapos gintagaan niya pa sang sitwasyon kag tinion nga mahimo to nga klase sang unrighteous nga ginhimo. So the steward, realizing that he will soon be without job, nagumbaga may mga paminsaron sa hindi mayo, ginreduce niya mga utang, no? So when the master becomes aware of that wicked servant had done, gin-commend niya pa nga maabtik. So sa application sining story, Jesus begins by saying, "For the sons of this world are more shrewd in dealing with their own generation than the sons of light." So Jesus is drawing a contrast between the sons of the world, unbelievers, and the sons of light, believers. Unbelievers are wiser in the things of this world than believers are about the things of the world to come. Ang unjust steward, once he knew he was about to be put out, ginamaneuver niya, no? Ginapanubuan niya mga utang sa iba. He did so by cheating his master. So who more than likely was cheating also his customer. He made friends of his master's debtors, who would then be obligated to care for him once he lost his job. Doon gwa ba lang do maayo saya sa ginsukot kay ginpanubuan, pero hindi na sa iya amo ang right nga amount nga sulukton kay para hindi may migo siya, no, kung madulaan maging sa trabaho. So what does this have to do with believers being wise about the life to come? So let's look at the verse 9. Siling dere, "And I tell you, make friends for yourselves by means of unrighteous wealth, so that when it fails, they may receive you into the eternal dwellings." Jesus is encouraging his followers to be generous with their wealth in this life, so that in the life to come, their new friends will receive them into eternal dwellings. No? So, similar ni sa teaching sang wealth sa Sermon on the Mount, nga gin-exhort ni Jesus Christ sa iyang followers that we need to lay up treasures in heaven. No? Kaya dre makita naton mga utod that ang wealth halin gidya sa ginsalig sang Ginoo sa aton. So kung mangin bad steward kita dira, ina gapakita nga wala ta ginahimo ang insakto nga ginsalig sa aton, no? So ang ini wealth is not inherently evil. Hindi evil ang wealth, but the love of the money can lead to all sorts of sin.
no? Love of money, amo na yang evil. 1 Timothy chapter 6 verse 10. So the principle Dragin butang that Jesus is trying to convey is one of just steward rather than unjust one. Gina-encourage Jesus Christ nga manging good steward kita. Because if we understand the principle that everything we own is a gift from God, then we realize that God is the owner of everything and that we are His stewards. Siya yung owner, kita ya steward. As such, but singa nun, iusaron ta ang resources ng master to further the master goal. So, kumbaga, in this specific case, we are to be generous with our wealth and use it for the benefit of others, for the expansion of God's kingdom. No? So, ginbutang sa verse 9, sa 10 to 13, ang principle given in verse 9, if one is faithful in little, then the one will be faithful in much. Similarly, if one is dishonest in little, he will also be dishonest in much. So, if we cannot be faithful with earthly wealth, which isn't even ours to begin with, hindi man na aton, then how can we be entrusted sa tutuod nga manggad? Kaya ang tutuod nga manggad is referring to stewardship and responsibility in God's kingdom along with all the accompanying heavenly rewards. Kagang climax, sining application, ara sa verse 13, mga utod. Sining dra, no servant can serve two masters. No? Kay, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. Klaro, gidya ginambal utod. You cannot serve God and money. Pwede mo man na makitaan sa Matthew chapter 6, verse 24. So, diri mga utod gina-emphasize ang Ginoo sa aton. Ang tanan nga nagaalabot sa aton, no? Ginsalig na sa aton sang Ginoo. So, hindi kita dapat magagamit sina nga kumbaga wala sang mangin na dating sa pag-expand sang karian sang Ginoo. If God is our master, then our wealth will be at His disposal. Kinangnan pangamuyon tagid, Lord, gin-bless mo ko sini, no? Ti ano ni ako ni moon, no? Para makabalik ang imaya sa imong ngalan, no? So, but sing ganon, kinanglan mangin faithful kita, kag mangin just steward. Kaya nga aton nga master, natong Ginoo, ang inang ginhatag niya sa aton will be used to build up the kingdom of God. So, this is a great encouragement to us nga ang mga ginasaligan sang Ginoo kinanglan mangin wise kita justly, no, good steward sa ginsalig sang Ginoo sa aton, especially sa mga manggad nga ginahatag sa aton, hindi na para lang niya sa aton for our own benefit. That would be a benefit for others. Hindi kita ginatawag nga tipon lang nga tipon sa manggad. Kay klaro gida, what will it profit a man if he gains the whole world but loses his soul? No? May ara man iban nga may manggad sila, nakabato na sila kay Kristo Jesus bilang Diyos nila kag manuluwas, pero wala man nila ginausar ang ilang manggad para sa pag-share sang gospel, no? So, kinanglan mga utod mangin faithful kita. Kay hindi man na aton ginsaligan kita sang Ginoo, dapat ang imuon tadra is just and to be a good steward. Usaro ng aton manggad sa pag-share sang gospel. Amo nang iban, may mga kilala ko nga nagaprint na sila sang gospel tracts, kag gahimo sila gakuan sila, no, gapahimo sila sang Bible kag ginahatag sa mga tanan sa mga tao. So inautod use God's resources for master's expansion. Kinanglan na maintindihan ginaton nga ang mga pagabutang nga we will i-invest naton, kinanglan refleksyon na nga wala tayo ginahigugma ang kwarta, no? Kaya ang kwarta hindi sa evil, pero gamiton tang kwarta
sa pag-expand sang karian sang Ginoo. So utod very clear ang mensahe. Kung anong yara sa imo subong, then ibalik sa Ginoo ang para sa Ginoo. Kay para damo man nga tao makabati sang pulong sa Ginoo, kag may mga sitwasyon nga makabaton sila kay Kristo Jesus bilang Dios naton kag manluluwas. Okay? So Jesus is saying that believers kung ginsaligan kita sang manggad sang Ginoo, igamiton tani sa pag-expand sang karian sang Ginoo. We need to share the gospel. We need to contribute to expansion of the church kingdom by using God's will nga ginsalig man sa aton. So kabay pa nga masapuan kita nga matutom sa ilikoton sang Ginoo. Kabay nga makabaton kamo sang blessing sa pagpamati sa nga pulong. God bless.